Yes, maayong adlaw gali sa tanan, ha. Kabay pa nga ang adlaw subong mangin maayo. Ilabi na gid sa tanan nga mga palahubog dira, ha. Shout out sa tanan nga mga palahubog. Kung mag-inom kamo, tadlungon nyo. Indi kay mag-obra kamo sinugid sa inyo upod. Ina bala nga kung makainom, daw hindi nakakilala sang iya upod. Ang obra ya to, ho, ginatahi niyo ang dalan. Tapos, pasaway. Toto, kung may mga problema kamo, hindi nyo kami papadalii sa inom-inom kag sa pahubog-hubog nyo, ha? Ako, sugiran ta kamo. Nagainom ko, pero hindi ko parehas sa inyo, ha? Maayo ang utok ko ya. Wala kamo obrahon kundi pasaway. Obra nyo man lang palibre sa inyo upod. Tapos, magsinabad pa kamo. Labi na gid sa tungang kagabihon, baw ara gid na sila. Kung diin gani ang nami pa na imo tulog. Ha? Ang nami pa na imo tulog. Dira pa na sila mamukaw kag magdisturbo sa imo. Bang matak-an ko gani ang tanan to nga rinula, no? Ang rinula to sa amon, ha? Ibasya ko gid tanan sa inyo. Tandaan niyo na. Kag parehas ba sa nakilala ko, ha? May nakilala ko na palasugid. Kalabanan dahil sa mga palahubog, mga palasugid na. Sugidan niya ka nga grabe siya kuno paimnon. Sa pagkatikalon. Grabe siya kuno paimnon. Hasta mag-aga. Wala gani nalabutan sa kaagahon. Ang iya to nga tsura nagsulubsob na sa basurahan. Mantikalon na. Toto, kung wala man lang kamo obrahon, tandaan nyo gid ni, ha. Kabalo kamo sa ginatawag nga drink moderately, ha? English na. Ilonggohon ko pa gusto mo, ha? Kung mag-inom kamo, saktuhon nyo lang. Hindi kay tanan nga lalod ubuson nyo. Daw mga dalok-dalok kamo. Ang inyo nga sweldo, ang mga pamilya nyo nagalingin ang ulo ya. Gapangita sang kwarta para ipakaon sa inyo pamilya. Pero ikaw, ano ka? Naghatag kay problema sa inyo pamilya. Hindi na, Toto, mga manami. Kapin kung bagay makainom ka, ang tsura mo, walang tawa. Perdi mo pang tao, bala nga ginpusis, ha? Ubuson ang tanang kwarta. Pagkaaga, mangayo sang dukot sa pihak balay. Te, nami na obra mo, ha? Gani, ang masiling ko lang sa inyo, ha? Mga Toto. Kung mag-inom kamo, kung ano lang masarangan sang lawas kag sa utok nyo, amo lang na, ha? Tandaan nyo gid na. Matak-an ko gani, pulo-puloon ko gid ang ulo nyo. Sigihon nyo pa na, ha? Ha?